Nagdeklarar na sa Iloilo City Council pinagi sa ginaprobahan nga resolusyon ang pagpaidalom sa siyudad sa Iloilo sa state of calamity bangod sa water shortage kahapon Abril 22, 2024. Base sa datos ng City Disaster Risk Reduction and Management Council o CDRRMC, 23,230 ka mga individual ang apektado sa siyudad. Pinaagi sini mahimo nga magamit ang 12.5 million nga calamity fund para matagan sang bulig ang mga apektado nga sektor. Matandaan nga sang Marso 26 nagdeklarar man sang state of calamity bangod sa pagtaas ng kaso sa pertussis ang siyudad. Mga ka-K5 apisar sa kakulang sang tubig, dapat kita gihapon mag-inom sang madamo nga tubig agud malikawan ang heat stroke. Balita nagikan sa siyudad sang Iloilo. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.